Sa number 3, Committee on Health kag Persons with Disabilities gina-approve ang National Autism Program Act. Ginanunsyo ni Bacolod Representative Albi Benitez nga subong nga adlaw inaprubahan sa Committee on Health kag sa Committee on Persons with Disabilities ang House Bill 3379 o kanang National Autism Program Act. Isa ka dako nga tikang para kay Benitez sa mas mabasko nga suporta para sa persona nga may autism spectrum disorder o kun ASD kag para sa ila nga mga pamilya. Tinutuyo sa nga sini nga hagna nga mapalapad pa ang access para sa libre nga assessment kag therapy, PhilHealth coverage, early detection programs, inclusive education, barangay-based therapy centers, TESDA training opportunities, dugang nga leave benefits para sa ginikanan, kag iban pa nga mga tika nga makapromote sang dignidad, inclusion kag mas maayo nga oportunidad sa mga Filipino nga may ASD. Dugang pa sang kongresista nga padayon niya nga igaduso ang pagpasar sa sining nga hagna para sa mga persona nga may ASD kag para sa ila nga mga pamilya.